5 ka mga doktor kag isa ka nurse pinakauna nga nabakunahan sa probinsya sang Negros Occidental sa pag-abot sang Sinovac Vaccine sa buong adlaw. Yaring balita ang aton gintutukan. Last 9:20 sa nagugpang ining eroplano sa Bacolod Silay Airport. Gilayon nga ginunload ang 11 ka blue containers kung sa di nasulod ang 6,270 doses ng Sinovac Vaccine nga natala na para sa masobra 3,000 ka medical workforce sang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital kag Dr. Pablo Autore Memorial Hospital. Hopefully, sige-sige na ang arrival ng vaccine so that in the soonest time possible, ma-achieve naton ang herd immunity. Gilayon ini ginsulod sa third-party storage facility kag ginbiyahe padulong sa temporaryo nga cold room sa Bacolod City Government Center. Diri kag ginpatigayon ng screening, triage kag counseling consent para sa ceremonial vaccination. Ang pinakauna nga pagbakuna sa bugos nga Western Visayas. Ang 59 anyos nga ophthalmologist si Dr. Miguel Zarabia kag ang tiayon sini nga si Valerie, isa ka nurse, ang duha sa anom ka mga medical practitioners nga pinakaunang recipients sang Sinovac sa probinsya. And what better way to prove to the public that it is safe than by having yourself mismo vaccinated. Si Zarabia ang presidente sang Negros Occidental Medical Society. Ginpahayag sini nga ang iya pagsalig sa bakuna gikan China ang resulta sa maindid nga research kag kumpiyansa matapos nagpabakuna ang mga kaangay nga doktor sa Metro Manila. Ang pediatrician nga si Dr. Carlos Javier Premisias Jr. gininganyong publiko nga magpabakuna kag ini dapat magkahadlok. Take the whatever vaccine that is there right away. Si Dr. Hector Gayares nga kilala nga tagpamuno sa medical circle sang Adventist Hospital sa Pungsod naging masulhay ang eksperyensya sa pagbakuna. We're encouraging everyone, if there is a vaccine, get yourself vaccinated. Matapos ang ceremonial vaccination sa buong adlaw, magapadayon ng pagbakuna para sa mga hospital personnel sa CLMMRH kag Dr. Pablo Autore Memorial Hospital. At kung hindi ka magpabakuna, subong, kag kung sa dulihi, magdesisyon ka mabakunahan, mahulat kita sa prioritization. Tion nga may sobra pa sa nag-abot nga bakuna, itanyag ini sa mga health workers sa mga COVID-19 referral hospital sa probinsya. Upod, Kirinal Casillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.